and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa komentaryo, Firing Line. Sa mga issue, Firing Line. Aksyon, Firing Line. Upod kay Aksyon, Marlon Heravea. Action Firing Line. Salamat na mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas. Yari kita sa isa ka super special nga adlaw. Ang adlaw nga magahod-gahod, ang adlaw nga masako-sako kag adlaw nga mga pagkaon tuman kadama bagod New Year's Eve sa karon. Action Firing Line. Ang inyo ka-aksyon na Marlon Heravea, 5 ka oras na lamang ang nabilin kag sobra isa ka minuto bag-ong tuig na. Pero, ano bala ang mga dalagan sa atos nga tiyempo? Halin ka inasang aga, mayad-mayad ang panahon, no? Hindi tanto ang kainiton. Wayaman sa pagatupa sang ulan, pero dapat kita magbalubantay kag magulaligmat. Bago ng pag-asa nagsilima ka-aksyon nga it will be a cloudy New Year's Eve nga may rain showers. Bago sa ginatuwag nga Northeast Monsoon ako amihan kag ang share line. DYEZ, Aksyon Radyo sa Bacolod. Weather Update. Pero dugangan ta hebalo kung ano ang lakat sang tiyempo pagi sa ato sa PDMPD, Action Melvin Fierro. Action Melvin, Happy New Year. Mamayang gabi. Yes, Action Marlon, mayong gabi kag Happy New Year man. Ibalaw na ito ng pinakuli nga lakat sa panahon Disyembre 31 to 2022. Katapusan nga adlaw sa 2022 Action Marlon. Sa kabilugan, padayon yung nag-apekto sa ato ng share line, yung nag-apekto man sa nasidlangan nga bahin sa Southern Luzon, kag Northeast Monsoon, o konamihan na nag-apekto naman sa Northern kag Central Luzon. Ang share line, magdalay ni sa magalumon niya kalangitan, kag lapta-lapta mga pagulan, sa Quezon naman. Kagang Ilocos sa region, ang ibang mga bayan sa Cordillera, kaga administrative region, sa Buman Central Luzon, mangin maglugalong mo ng kalangitan, nga dulot naman niya sang amihan. Ang Western Visayas, lakip naman ang Negros Occidental Bacolod City, maka-experience kita sang kasaraan nga panahon, kag may tinion lang nga mangin maglugalong mo na itong kalangitan. Subuman mga isolated nga mga pagulan, kung papangilat ka panagog nga to, dulot naman niya sang localized thunderstorms, subuman ang share line. Mahina itubtub sa kasarangan nga uyop sang hangin gikan sa namin na nasidlangan. Ang nagayong probinsya sa kabugusan nga bahay niya sang probinsya kang kadagatan sang probinsya may kasarangan tubtub mabulo-balod. Ang aton nga taob ala sa 8 alauna radar alauna 20 kay na nga may 0.7 metros nga kadalumon kag nagunas kita alas 8:59 sini nga gabi nga may 0.4 metros nga kanabaon. Ang adlaw nagtunod alas 5:36 kay na kamagabotlak alas 6:05 karo abwas sa aga. Ini si Melvin Fierro sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamo salamat kag mayong gabi sa luwat. Action Firing Line. Salamat Provincial Disaster Management Program Division kon PDMPD, Melvin Fierro. So may kinasang dapat nga kabalakan, kabayunta ngayon mayong nga panahon, magpadayon sa pagtubtob pagbiya sa 2022 kag pagsulod na sang tuig 2023. Action Firing Line. Firing Line. Kamusta ba lang inyo sa nga sitwasyon subong ang kalabanganan? Yan agad sa ila sinitag sa tagsa ka mga puluyan, kapo na ila sinitag sa man ka mga pamilya. Ang inyo palatuntunan Action Firing Line,
katapusan ini nga pagwaragwag sang sa nga palatuntunan para sa tuig 2022. Action Firing Line. Kabay pa nga ang inyo sa nga pagtipon-tipon sa karon opdan sa hindi lang malipayon nga selebrasyon kundi opdan man sang madinoagon kag mabinungahon nga pagsaulog sang pagsunod kung nagapasunod nga New Year. Ang mas kampiyon pagid kon ang selebrasyon opdan sang maayong nga panahon. Everybody enjoy. Action Firing Line. Firing Line. Ano bala ang mga balita nga ipaambit ko sa inyo? Ti balitang New Year kita magatutok ang ato sa mga aksyon na unit reporters on standby na sa ila salita sa tagsa ka mga areas of assignment tub-tub na karon sa tak ng alas 12. No, kayang aksyon radio sa kinagawi anda sama-sabi naga-countdown sa New Year. Action Firing Line. Aber, padala ka mo sa inyo sining mensahe sa ato sining live stream kung nakabustang sitwasyon sa inyo sining lugar. Ang panahon kabusta na pareho mambalag kaayo diri sa Suradban sa Bacolod kag sa pila ka mga lugar sa Negros Occidental. Kay ang report ka na matunta kung diri lang sa Western Visayas. Ang tiyempo ni mayagid humalang kaina kung humalin pagkahapon tub-tub sa neged nga mga teriyon. Action Firing Line. Balitang New Year kita sa Rasilintara ang bantog nga fortune teller nga si Madam Rudy Baldwin. Ayo next sa ngalan niya, no? Rudy ang ngalan niya, pero babae ni siya, Madam Rudy Baldwin. Fortune teller ni siya. Nagpabot siya mag-aksyon sa iya sa ring prediction para sa 2023. Kag may ara sang medyo kululbaan ay isa ring prediction bangod para sa iya ang 2023. Mangintuig ide sang bad karma. Action Firing Line. Year sang ginatuwag nga bad karma. Ano ba lang karma, ha? Sinadyo ba na ko nung karma? Di basta gani prediction makakaso sa isa ka fortune teller, isa ka psychic reader, dream translator, normal makakaso nga may mga reaksyon gina. Nagabinungguan ay na mga reaksyones sang makabati sang prediction sang sading ginamuno ko nga manugpakot. Normal na may ara nagasiling nga hindi mapatihan. Kay para sa ilaya ang Diyos gid lamang ang nakahibalo sang tanan. Action Firing Line. Initumpak gid siya, no? Diyos gid man ang nakahibalo sang tanan. Pero may ara man sa nagasiling nga yes, mapatihan bagod ang kalabanan nga mga prediction sila mga fortune tellers gani nagakatabugid, no? So ini nga balita angot sa prediction ni Rudy Baldwin mga independent sa inyo, ha? Kung anong pagpati ninyo, no? Mga independent na sa inyo nga nagapamati subong sang sila nga panatuntunan. Kung hindi mapatihan para sa inyo, okay lang. Kung kamo nagapati, okay man gapon na. Action Firing Line. Firing Line. Kag sa mga daw nagakatak-an na, ang mga nagkasimple, no? Kung nagakatak-an na kamo mati sa mga prediction, ate, di ka mo mati. No? Wala to yung matapos ining prediction nga balita. Nga abala si Rudy Baldwin nga prediction ang ipabalo ko sa inyo. Manda mo sa mga parihon niya nga manugpakot mo. No? Pero isa lang siya sa mga napalian tabagod ano bala si Baldwin. Isa ka controversial nga personalidad nga nakilala siya online. No? Boss silingos ang wala pa ya mag-uso ining social media ni ang online nga ni. Why gid man tuod makilala ining ngalan nga Rudy Baldwin. Dire siya nag-controversial sa online sa iya sa mga social media post. No? Nagabot sa mga vision o kodang
pakot niya sa mga hitabo o kon matabo sa palaabuton. Action firing line. Mas nagbantog pa yan ang ngalan niya sa Dima Kakson. Kay na-feature niya siya. Ang pagkatawon niya, na-feature ini Dima Kakson sa nagkalain-lain nga mga sikat nga television shows. Nagligad nga Enero 2021. Ginimuan pag ang istorya mo sa telebisyon ang isa ng pagkatawo. Ugaling, ang isa lang sa gihapon nga hindi pa klaro kung ano gid ba lang matutuod yung ngalan. Kung bala Rudy Baldwin gid. Di ba kung Rudy Baldwin lang ng pakilala nyo lalaki? Pero madam panawag siya ni. Action firing line. Basta Rudy Baldwin lang ang iya siling ginadalang ngalan. Kaya siguro diri siya. Nagbantog mo. Ang iya siling presensya sa social media, ang iya Facebook page, may sobra 4.3 milyones ka mga sumalunod o galing subong nga 2022 nagnabot na sa 3.9 milyon ini suno sa datos nagligad nga Agosto 2022. Basta ang milyones gapon ang sumalunod niya ho. Action firing line. Ano ang pila ka mga predictions ni Baldwin nga nagtuod? No? May ara siya sa mga prediction nga natabo gid. Diri sa nagbantog ang pagtaliwan sang bantog nga sikat nga joke box queen. Ang umalambab lang si Claire de la Fuente, siya na nagpredict galing kay waya lang mahingadlan kay kabudlay mong tuod mo. Pakton mo yung tao mapatay kabudlay base kung kasuhan kas na. Action firing line. Normal nga hindi paghingadlan na. Ang isa nga social media post angot sa 3 ka mga showbiz personalities nga mapatay. Pero wala lang ugaling gininghadlan. Ining 3 kag wala yaman gininghadlan. Ining si Claire de la Fuente sa isa nga prediction. Daw maamon isa kay Madam Auring mo. Pero may ara man iban nga personalidad nga way kapati sa iya. No? Kasi nga si Baldwin pa. O hindi na mapatihan. Action firing line. Labi na ining personalidad man, personality man kasi mysticable. Nagpalayag nga wala ni siya nagapati sa prediction ni Baldwin. No? Tagsa may mga reaksyon Basta prediction ang paghahambalan. Pero ano bala ang negative kag positive prediction ni Baldwin for the coming year? No? Positive kag negative. Saya sa nga YouTube channel nakapost mga kakso na. Unahon tang positive. Positive ginunahon ta kay parang at least maka yum-yuho man gawab lang inyo sa nga naunghaw. Siyempre unahon gid nato ng positive. Action firing line. Firing line. Ang unang prediction ni Baldwin nga ang Pilipinas magadaog sa isa ka international pageant. No? Tikon kita nga mga Filipinos ang magasuporta lang sang lubos sa aton sa nga representante mo sa lingon pageant. Beauty pageant gunang ginabot sa lingon ni Baldwin. Ari lang galing sistema adres patag sang kompetisyon bla. Pilipinas pa intra sa mga international nga event kung suporta sa international nga hinampang. Dawag gid mo, no? Kulang gid suporta sang Pilipinas. Labi na gid sa mga opisyal sang ato sa nga nasyon man aga katabo. Nga kung pagdaog na gani sang ina nga Filipino nga nag-entra sa international nga kompetisyon o kung butang ta sa hinampang bla sa mga players, Filipino players bla, nagdaog sa international nga event, kag nagsikat ang ngalan sa kalibutan, sus, dira na masunod ang pila ka mga politiko. Action firing line. No? Dasig na sila diyon magpalayag sang suporta. Di bla? Lantawan nyo, ang mga nagsalilikat to, damo nagsalalakay, labi na sang natabuan gid nga eleksyon. Dari sa aton, may kilala ko na. Action firing line. Amo na ang medyo maula-upload gawang hitabo dari sa aton, no?
kung ang representante sang Pilipinas why binagsikat at bayan kay why gid sang suporta bisan sa mga players gani niyo mga allowance lang gani why gid pero kung balaan nila nga ina nga player tabi nagdaog be o kaya nga mga players nagdaog sa isa abi ka prestihiyoso nga international event kagul pila nagbanto ang alanan dira na mga ka-aksyon masinulod ang suporta halin sa pila ka mga politiko. Action Firing Line. Ginasugat pagani mo, kag gina-welcome pagani ko no, ginaabi-abi pagbalik sa Pilipinas. Kaya mo na yung batasan sa pila ka mga politiko, no? Nga hindi kita malabawan. O balik kita. Balik ta sa positive nga prediction ni Baldwin. Pero dali lang gid. Standby ka mo, anay ha? O kay alas 7:10 na gali. Balikan tang positive nga prediction ni Baldwin. Standby. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kakun... Okay, darita na yo. Sige, yak nalista ng monitor sa ato sa nga Facebook live sa live stream naton si Franz Arthur, si Toto Franz, Happy New Year da, no? At Toto Arniel Fiesta, Happy New Year. Mayor Maymay Nicor, no? Kay Vice Mayor Alberto Nicorta, Happy New Year. So, Happy New Year, Happy New Year. Kay Kasutara Rodel Alfonso, Happy New Year, watching from Tanza, Cavite. Si Rodel Alfonso, thank you. Okay, dari sa ato sa ring live stream. Janeth Flores, Happy New Year, sir. At sa lahat ng taga-Hacienda, Parnaso, Lacal Rota City, thank you. Arama si Lorna Diligencia, okay, Jose Mongcal Toril, Jackson Marlon, watching live from Midalbagan Advance, Happy New Year. Sige, dali bala ni commercial to, mga 246. So, ano lang bilo commercial ta, balik tayo na, For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra!
Penumbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Wait, tak tidur lagi. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. New Year na. Action Firing Line. Balik kita sa positive nga prediction sa nga fortune teller nga si Baldwin. Ha? Kay daw kurisong iban kung negative unahon te. Dapat positive, no? Si Baldwin nagpanugyan sa mga netizens nga dapat suportahan ang mga Filipino players. Imbes nga tiradahon, no, i-bash bla o kon pakalainon bangod ang isa sa mga distraction nga masumalang sa mga kandidato o kon kandidata sa Pilipinas amo ang mga bashers, no? So may ano pagid ang positive prediction. May mga reporters mangkuno diri sa Pilipinas nga ang ngalan magasikat sa iban nga pungsod sinuning nga reporter man. Oh, may ara gyud guro. Ang ginatawag nga four babies, no? Pareho sang kuring kagido ang maghahatag sang positibo nga hitabo sa sulod sang balay sa 2023. Action Firing Line. Good news din sa may mga hinuptanan nga ido da ka kuringli, ha? Ari pa importante nga panugyan ni Baldwin sa tanan. Mga moyo kag maghimo sang kayuhan, dapat tinguwaan nga hindi makahimo sang malain sa aton isig kapareho, magbuligay, magampo sa mahal nga makaako, kag magsalig lang sa kaugalingon. Nakakampiyon mati, ano? Iniya po sapos lang iniya himuon, no? Magluwas na lamang ko ng tawo, tig-a bagol, tig-a ulo, no? Ati tanan ta, tig-a man bago kag ulo. Action Firing Line. Yeah, ritubada kun ritubado, gura. No? Hindi naton kinahanglan nga mangin perpekto. Kinahanglan lang gid nga maghimo kita sang insakto. Nakod kadto naman kita sa negative predictions. Oh, handa ka mo? Handa ka mo mamati sang negative predictions magakson? Aber, preparar ang kilay nyo kag nawong. Action Firing Line. Base mayara gid magtaas kilay na kag magkulurinot lang agtang. Magkulurinot ang nawong. May paman panahon kis ang pagot kag pudag-pudag. Action Firing Line. Firing Line. Ang hambal ni Baldwin, ang hambal niya, ang tuig 2023, among tuig sang bad karma. No? Bad karma. Kag dapat maghalong ang tanan. Medyo kulbaan, no? Magamos ri nga plastada. Oh. Ang siling niya, ang karma dasig nga magbalik sa mga tinuga nga nagahimo sang malain. Ala. Action Firing Line. Ala, sa mga mapintas da, sa mga traidor da kabalain nga sa isang tinuga. Abe, pagbag-on na kamo. Kay hambal ni Baldwin, dasig ko na magbalik sa inyo ang karma. Ari pang medyo makatugas ng kabalagkaho. Hambal ni Baldwin ang krimen. No? Ang crime will be prevalent sa 2023. Prevalent kung sa mga Tagalog pa, laganap, inasa laganap sa aton lapnagon. No? Halong-halong gid. Ang siling ni Baldwin, kalabanan sa siling nga mga krimen ang matabo sa mga tawo nga may mataas nga posisyon. Pareho sa mga tawo nga ang trabaho payangot sa kasugwan. Action Firing Line. Anong bot silingon siniman? Abogado? Abogada? Pwede man wes. Di ba? Ikadua, ang siling ni Baldwin, politiko. Uy, hala. Dumdumanyo sa aton diri sa Negros. Di ba lang mayara, politiko, nagligad, nagbulgar nga kuno siya ang
Kaiban nga miyembro sang yes ni pamilya ginaplano nga likidahon. May tatlo kuno ka mga scout ranger nga ara sa sunod sang kabankalana. Ano man basi amo ni ginato mo di Baldwin. Action firing line. Ikatatlo, amo ang mga tao nga nagatrabaho sa kapulisan. Porte, no? Ang siling pa rin ni Baldwin, may matabo man nga krimen sa mga ordinaryo nga tao. Pero mga babaw gid ang krimen sa mga tao nga may ngalan. Bawo ko na alam ni Baldwin, ang nga katabo nga krimen diri sa Bacolod. Kasi kung makapanumdum ba ni si Baldwin ay gali. Action firing line. Ha? Diri sa Bacolod, no? Wala pa di mamunuhan, Baldwin, nga mo amo sa di nga krimen nga di. Naliligad pa nga mga tinuig, nga may mga patag-as nga posisyon nga kilala nga personalidad na ang ginapanumba diri sa Bacolod. Action firing line. Firing line. Te, amo ni, pero mga ibabaw kuno hambal ni Baldwin. May mga ordinaryo man nga tao. May biktima sa krimen, pero mga ibabaw ka ng krimen sa mga tao nga may ngalan kag may ginauyatan nga posisyon. So isa lang ginabot sa lingon, sini? Ha? Tanan kita dapat doble ang paghalong. Ari pa, sa mga estudyante, dapat halong man sa 2023 amal ni Baldwin, bagod gin-predict niya nga may matabo nga trahedya sa pareho sa natabo dito sa Thailand, sa daycare center dito sa Thailand. Bawo kabay pangan di ni. No? Kabay pangan di matabo nga prediction. May mga linog kag paglupok sa bulkan man. Again predict si Baldwin. Kung linog lang di bla mayari dari tao sa Pilipinas. No? Dapat mabalon niya di. Ang tao sa Pilipinas bala to nga masarangan niya pagpa-stop sa linog mo. Action firing line. Basi pa lang mapastop yung linog na. Galing kay Basi kung galokdo na ito problema, kaya namo to kabay kaso. Action firing line. Firing line. Ano pang ibang prediction ni Baldwin ang epekto sang climate change mabatsagan man sa pagsunod sa 2023 arya naman laban batsagan ta gid kay subong pa lang adaan yan batsagan ta rin di ba? Ang epekto sa ring climate change sa ginatawag ni ang 2023 tuig sang tubig. Pero suli hambal ni Baldwin ang matabo bago na Pilipinas maka-eksperyensya sang puwerte nga pagmalasang karutaan. No? Sa liwat na ginaklaro ito niya. Nga basta ka di prediction magkasunuway nagabot sa lingon nga patabo gintanan ang aton niya perme nga pahanumdom kag panumdomon tabi ang isa lang gidya ara kay balos tanan-tanan. Inaamo ang Diyos ang ato sa nga makagagahom sa tanan. Action firing line. So ang tuig 2023 so ulawon talang nga may pagyuhom kag may maayo nga panglawason. God bless us. God bless the Philippines. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. This portion. Sa ato sa nga live stream, okay tadi ba? Live stream. Jose Moncaldorilya, salamat gid. Berry Andio, so Happy New Year. Jane S. Sir. Thank you, Jane S. Sir. Happy New Year, everyone. Linlin Novera, Happy New Year. Purok Tangkong, 6th Street, Barangay 7. Salamat si Juart Mandaget Tones. Okay, kamonitor. Sige. Mabalik na dugay. Lord ng Dilhin Saraman. Thank you.
matag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ligat. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihe nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo duha ng mamuna kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga Sandon Plus Herbal Soap ang mga pungod sa kuya, dalayon kag tabugon. National PNP mayara sang panugyan sa publiko. Hambal nila i-report ang mga nagasupak sa mga pagsulundan sang gobyerno may kantaran sa insaktong pagpalupok kag pagbaligya sang firecrackers kag pyrotechnics. Action Firing Line. Ang publiko kabalo naman ni ugaling kakalipat kun kaisabla. Di si PNP spokesperson na Police Colonel Jen Fajardo nanawagan sa mga taong idokumento nyo pagi sa pagkuha sang picture o kon video ang violators sang saring regulation kag kasuguan may kantaran sa firecrackers kag pyrotechnics no ti kun makitaan kag obserbahan kamo na nga nagalubag sa mga kasuguan kag guidelines kuhaan yung picture kon video para pipihobla kag para nga hindi na makapalag inang violators man ang video o kon picture pagi sa teknolohiya naton subong dasig na no, isa ina sang pinaka mapag-un nga ebidensya sa isa ka reklamo. Action Firing Line. Hambal ni Fajardo may mga hotlines naman ang police station sa tagsa ka mga lugar. Importante subong celebration mayara ka mo dapat sa listahan na emergency contact numbers. Pinasulat nyo na anda, paniguro na. No? May mga hotlines na sa police station. Ang barangay nyo mayroon na emergency response team. Amo na pwede nyo matawgan kag mareklamuhan. Action Firing Line. Firing Line. Tingnan na sulit din sang PNP kung ano mga firecrackers nga ang characteristics ni lubos nga ginadumilian. Prohibited ni
hindi ni pwede. Ari, number 1, overweight. But sa likon, sobrang kabugaton, kag kanakuon, overweight. Kung may overweight nga tawo, may firecrackers o kung fireworks magaling nga overweight, Action firing line. dapat hindi magsobra sa 0.2 gramos. Tandaan nyo gini ha, hindi magsobra sa 0.2 gramos. O kung hindi magsobra sa 1/3 sang kutsara. No? Hindi dapat magsobra na. Ikaduha, oversize. Kung may overweight, siyempre may oversize ba ni? Action firing line. Firing line. Oversized, pareho sang Super Lolo, Giant Whistle Bomb. Ano pagid? Ang fuse, o kung naning pabilob la, kung sindihan mga kaakson, dapat hindi manubo sa 3 segundos ang kalawigon antes maglupok. Pero hindi naman dapat magsobra sa 6 ka segundos antes maglupok. Action firing line. Ina kundi umido. Kung umido ganin, di gina maglupok. Lupik So, pwede nga ang segundos 3, 4, 5 kag 6. Hindi man dubo sa 3 segundos, hindi maglampuwa sa 6 segundos. Amo nagali, no? Amo nagali, no? Ang sabahin sang palupok, no? Ano pagit ang ginanubilian? Imported finished products. Nasulit-sulit ginato ni nga basta imported nga sa isang firecrackers, fireworks, di na pwede. No? Illegal na diri sa Pilipinas. Dapat ang firecrackers kag fireworks halin sa aton gid diri sa Pilipinas. Ang halin sa ibang nasyon, hindi pwede. Action firing line. Illegal, ina makakson. Ano pagid? Hindi pwede ang may mixture sang ginatuwag nga phosphorus o kon sulfur nga may ginatuwag chlorate. Yari naman ang sahi sang firecrackers nga pwede mausar sa fireworks display. Baby rocket, bawang, El Diablo, Judas belt, no? Paper caps, pulling of strings, skyrocket. Ang skyrocket ang ginatuwag lang nga kwitis. Ang ibang kabataan panuwag puitis. Kuwitis na KW. Kuwitis. Action firing line. Kag small triangulo, dapat triangulo lang. Ang kada komunidad dapat may haragid sang designated firecracker display zone kag community display area. Ang local chief executive amo na dapat ang mag-aprobar o kung magpili sang lugar sang lugar. So sa mga local chief executive da, governor, mayors, amo na sila ang mga local chief executives ta. Nakahapahamta na kabusang inyo sa nga lugar nga i-displayan. O kung ang iban ba si uway bla sa pakialam haw, baw. Mo ginang ma-upload na. Action firing line. Hambal pa sa PNP, hindi pwede nga makapinagusto kita nga bisan diin lang. Ipahamtang ang community fireworks display area bagon may mga basihan gle. May mga basihan antes madesignar ang isa ka community fireworks display. Action firing line. Firing line. Sa mga nagamonitor da subong abe, kaya sa mga kapulisan naton nga nagapatrolya da, check nyo gid. Check nyo gid kung ina nga firecracker o kung fireworks display area. Ang may available nga emergency medical staff kag equipment. May firefighting equipment, pareho sang fire trucks kag fire extinguisher. Action firing line. Ari pa, dapat safe distance sa mga establishmento nga nagausar sang highly flammable substance. Kaya dapat may safe distance man, no? Ang fireworks display area sa mga residential, school buildings. Kag dapat malayo gali na sa electrical kag communication facilities. Action firing line. No? Para sa pati ang mga kable sang kuryente. So hindi galibot silingon nga nanamian ka lang sa lugar nga dira mo ipahamtang ang fireworks display hindi pwede kung may mga hassle ho. Hindi pwede. Ang safety amo dapat ang manguna gali di. Okay? Amo ning ang guwas di safety sang residente dapat hatagan sang consideration gili di.
sa pagpili sang community fireworks display area. Action! Firing line! Firing line! Ari lang bayad nga balita ho. Ha? Kay why sang ban, no? Why sang ban sa firecrackers kag pyrotechnics sa mga manufacturers kag retailers. Pero humble sang PNP. Ang mga sellers o kung manong baligya dapat lang nga mag-display sang ilang sa nga produkto sa designated areas. Action! Firing line! Amo to kagabi o kung nagligad nga Huwebes sa ato sa nga interview, no? Kay Mr. Navarro Bailon, ang presidente sang Firecrackers Association bladra sa may banwas sang Hinigaran. Kasiling niya, diri sa amon niya ang pwede mo lang mabaklan amoning designated area namon nga ginadisplayhan sang mga palupok. Hindi ka pwede bakal palupok kasi libing ngumpra ka na baligya mo siyang genyo. Hindi pwede kagid nakpon. Action! Firing line! Ang Republic Act 7183 nagasiling nga ang violators multahan sang 30,000 ka pesos ba kadako ba, no? Multahan sang 30,000 pesos. Mapriso ka pa isa ka tuig. Pating license kag business permit mo kansilahon man kag ang mga stocks nga ara si mo dapat man nga kumpiskahon ay argoy kasakit nga mga buning plastada ni. Action! Firing line! Firing line! Di dapat legal ang inyo sa hulag, legal ang inyo sa ginagawi sa mong kung firecrackers, fireworks ang pagahambalan. Aksyon Marlon Herabea sa Aksyon Firing Line. Action! Firing line! Total firecrackers, fireworks na ganaban nato sa ginahambalan. Mga firecracker-related injuries sa Pilipinas oy 52 na ho. Karkulo ko nagdugang ni. Kuya pati ko nga nagdugang ning 52 ni. Kay as of kay nalan ni sang aga nga record sa Department of Health alas 6 kaya sa aga. Ti ari na kita sa alas 7:38 na ho. No? Ang kalabanan nga mga nagkalapilasan makaaksyon bangod sa buga o kung improvised cannon mo ng buga. Ang report sa DOH as of 6 a.m. nationwide ini sa subong nga Sabado. 30% nga pagsaka ini ikumparar sa 40 lamang nga na-record ng legal nga tuig sa amuman nga period. Ang buga ti klaro nga illegal firework na siya. Illegal na sa daris Pilipinas. Pero amo pa niya ang most common cause sang injury. Ang question ko mo ni, paano nakalusot ni? Dari sa Pilipinas, ining buga nga ginakabig illegal? Ay, sugid lang Bureau of Customs Action! Firing line! Firing line! Kalabanan sa mga nalukpan baw. Ang wala ginagahalo nga kalalakinan. Sulawayon gid mga lalaki kung firecrackers, fireworks sa maghambalan. Kalabanan gid man mga lalaki gid man sindi. No? Ang mga babae, mga pasirit lang na iyan, ibla. No, ganin ang isa gina, watusi. Watusi, kadelikado man sa mga kabataan. Action! Firing line! May hapo ka, iguon ka sa watusi. No? Baw. Ang mga kalalakinan kung kis magpalupok, kapadayaw man, ang kwitis, way nila ginbutangan bilaho, ang gimutangan nila bilaho, yung whistle bomb. Action! Firing line! Firing line! Mayara pa nang isang sindihan ang kwitis, no? Sa duta lang, pag sindi, mapalagas-lagas sa kwitis, adyos ta, may nakilala ko na nga igoon sa boya, ti man katintin sa mo. Action! Firing line! Palaot-laot sa kuno, ililaot sa tuhod sang kwitis. Lain lang kay diri sa ginpunteriya sa latrasan niya. Sos, hinulusol patana nga. Action! Firing line! La 7:40 Action Radio Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Okay.
Diri kita aday sa ato sa ring sa ato sa ring Facebook Live. Thank you sa pag-monitor. Okay, Happy New Year. Tansa Cavite, si Cas Arudel Alfonso. Si Classmate Joey Tolentino, Happy New Year. Okay, Sir Philip Alonsagay. Happy New Year sa mo. Ka-monitor man sa Matarion. Arniel Vias, Taraman. Okay. Dari sa ato sa nga live stream, matabaton tayo nagpadala sa dugang mensahe. Okay, Ray Flores Parioga, Happy New Year. Doy Arthur, J. Robin Serapio, Happy New Year. India sa good evening, Action Marlon, Happy New Year. Okay. Inilaos, good evening, Action Marlon, arilang ganing Japon ni Nan Isabel. Happy New Year sa inyo tanan, Action Marl. Sige. Camille Porisima, good evening, Action Marlon, watching from Hacienda Antolanga, Barangay Tinungan, Happy New Year to all, ilabenigid sa akon pamilya. Sige. Standby, mabalik tayo dugay. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Ano bala ang mga balita sa bansang lokal? Sa lokal nga balita, Bacolod City New Year's countdown magasugod na dugay-dugay sa bansang Bacolod City Government Center. Ang magasugod ya ang programa kay nakaschedule mga alas 8 ang takna subong nga gabi. Action Firing Line.
sa bahin sang BCGC grounds. Sa mga tao mat-amat na nga nagadugok, nagalagaw-lagaw, nagalibot-libot, naga-tika-tika, naga-sulusid in-sid-ing. Ina kung may pwede nga sit-ingon. Action firing line. Kung ay medyo li lang anay Kag siyempre, pulo pahangin sang bulubugnaw. Ang countdown ni sa mga inuras mga kaakson Kag minutos antes sa magsulod sang tuig 2023. Kaya ang countdown na to, New Year countdown na to, 4 hours, 12 minutes, and 56 seconds. Malapit na lang. Action firing line. Isa sang ginabantayan dari makakson, amo ang fireworks display. Plus, ang pinakaginabantayan, amo ang paraffol. May paraffol? Sa una, fireworks display lang. Pero subong niya, paraffol, karkulo ko madugog ka ng mga tao mo? Action firing line. Firing line. Ang paraffol ni Mayor Albi Benitez sa isa ka ang grand prize, isa na naman ka brand new nga auto. Wow naman! Wow! Wow! Plus, may 5 pa ka mga motorsiklo. Wow naman! Wow! Wow! Action firing line. Sino bang hindi mapapawaos naman? Auto kag motorsiklo, kung mamatian naton, di bala kampiyon? Ano bala ka di boynas kung ikaw ang nagparestro sa raffle? Parestro ka kuno mo? No, sa siring raffle ni. Kag kung magabutan ka, kag makadaog ka sang grand prize nga auto. Pwede mo ya, dako bulig ni simo nga. Kung di mo kinalang auto, pwede mo ni magkwarta, pwede mo ni mabaligya. Ang presyo pila bala? Siguro di ba dobo ang presyo sa auto 700,000, no? 600,000, dira-dira na, no? Di bisa maligya mo ni makakso nagabili sa abi 700,000. Ibaligya mo ni 600,000, damo na ni sa maganyag bakal daw. Action firing line. Firing line. May ara ka makinot nga shinbel, di ba? Kung kilala mo, basit tungas milyon, madala na ni. No? Madala sa pagot-pagot, sa kumod-kumod, di Mapuslan mo gid, brand new mo. Brand new, ikaduwa na ni, kanaligad ko no, amo man Action firing line. Kadami gid pamatian daw. Bisan motorsiklo na lang gani. Ang makuha mo, ayos na ni. Good na ni. Di bla tahom matian. Bangod may paraffol. Okay gid no? Okay gid. Kaya ti ginasiling ina nga pamaskwa o kon regalo sa mga bakulodon. Ugaling! Nga may ugaling! Tingala ka mo ay, nga nagsiling may ugaling ay. Action firing line. Ugaling amo ng problema, no? Tani, gintamod nyo anay una da, kag tani, ginuna nyo anay papasweldo sa mga job order, workers kag contract of service nga mga trabahante. Action firing line. Sakit-sakit man batyagon sa pamilya sa mga GOs sa CUS mo? Nga sa panahon sa Pasko kag bag-ong tuig, nagauda-uda sila tada pangita sa kalastuhon nila. Nagaparaffol ka auto ang motorsiklo, ultimo nga sweldo sa mga empleyado sa gobyerno ni matag. Action firing line. Pilablak pilog GOs na kag CUS, damo-damo. Na ano nga sistema naman? Ano ginapakita nyo gid nga tuod nga kolor na bilang pabaya nga sahi isang opisyal sa gobyerno kang wala balatyagon? Pilak bulan ang reklamo sa mga GOs sa CUS na nga wala masulduhan. So mga Paskwal, liwat sila nanawagan, no? Kung pwede, matag na. Ay nanogin pa bulong bungol-bungolan nyo lang Action firing line. Nagala pa ka magparaffle ng ligan nga paswang subong may selebrasyon sang bag-ong tuig, another raffle pagido. Why ko diya okay diya nga raffle para sa mga makakuha ya. Ana question to di, sistema bla. Kung may balatsagon ta ni kagway na ginpawalaan, why man guro sang abot kung may nagkabatsagin man da nga opisyal sa gobyerno ta, no? Kapinot di batsagon para sa mga GOs kag CUS mo nga wala sila masulduhan, abi nyo isak bulan lang, no? Ay ban nga reklamo na 3 bulan wa sweldo. Action firing line. Nagamo sila grabe ni ka sa pagsalumpaan. Gilanga.
Dara lang anay kutob. Di lang ta magalag ka panalom gid kay kalain man kami pamatian nga magalag kita iya ka aboy sang masakit nga tinaga di nga ari kita nagapasunod iho. No? Nagapasunod kita sa bagong tuig. Aber pag kolokalman na yan. Action Firing Line. Galing kaya hindi kidla pwede nga pabalaan talan kay ako mismo naluoy ko mo sa mga GO sa mga COS niyo. Nagareklamo sa aton mismo. Kung ako abe milyonaryo be, ako na lang ni matag sila sang sweldo. Oh no! Way sa nagpati Action Firing Line. Obligasyon na sang mga ara dira sa gobyerno subong. No? Sa naliga niya kampanya sus. Alos pagka nalasik lawan nyo to sa alaka wakal to sa entablado, ako makapungko sa pwesto buligan ang mga dapat bululigan. Sus. Ultimo sweldo sa mga empleyado ho na digutan pa ho. Action Firing Line. Balik ta sa balita sa bayan sa Bacolod City Government Center Grounds, BCGC Grounds, angot sa New Year countdown dugay-dugay ang DRRMO. Ang DRRMO team, amo sa ang Disaster Risk Reduction Management Office nga team, nakanda sila nakalerto sila sa pag-responder sa anuman nga emergency situation may kantara sa celebration sa New Year. Action Firing Line. Aryo, sa DRRMO pa lang, damo na da sa mga job order workers. Amot malo ni mga opisyal sa Bacolod nga tisubon nagapulaw no sila yaw. Sa ang duty para lang marespondihan ang emergency. Ari sila ho, naga-duty bisan pakuntaning arat na sila sa nga balayo po nila sa pamilya. Pero naga-duty sila bagod tuman sila sa ila sa obligasyon. Action Firing Line. Kaya magkabatas ba ng pila ka mga opisyal daton da? Nga hindi sila pagkaswalduhan, ay sus. May kuwan na. Sige lang Action Firing Line. Dugay-dugay New Year na. Eleksyon na lang makadesisyon sa na ila na sa uligoro. Action Firing Line. Firing Line. Las 7:53 Aksyon Radio Philippine Standard Time sitwasyon sa mga lugar nga ginadugukan sa mga tao sa mga gabi agod magpabalaklon angot sa New Year celebration aton man nga himulsuhan. Action Firing Line. Una, ang baligyaan sang palupok kag fireworks sa likod dira sang Pope John Paul II nga tower sa reclamation area. Pamangkot maubos ay hana baligya. Ikadua, ang baligyaan ay sang prutas sa kilid Dalan Gonzaga. Dala na ang baligyaan ay sa mga RTWs balang iban pa nga mga baligya dara sa may dalan sa Rizal. Kag ang Litsuran Country sa Dalan Araneta Avenue, Bacolod, ang mga lugar nga subong nga iho-piho ko. Ang nagabinakal sa Litsonda, baboy, nagadugok na mo. Action Firing Line. Ang pagpaninig sa bibig sang tagsa ka mga nagahamal sang tagsa ka mga nagakaon sa mahagpok nga litson. Plus ang trapiko sa lugar kamustabla. Kay kaina sa Debrano pa. Medyo traffic na mo. Ang rason magkakson hindi lang bagod sa kinabaligya nga litson kag nagabakal sa litson kundi ang drainage nga ginahimo daw sa DPWS kilisan dalan. Action Firing Line. Nasos, ari sa paginik ka bangian kag saluwayon nga sahi sang sistema ni proyekto kag daw hindi gid gani maintindihan kung pilagi bala ka adlaw ang kalawig gulos na nantis mahuman man. Action Firing Line. Firing Line. Kung nga ang pagkonstruct o kung pagsimento kung unta daw ano man ginahungod gid ang DPWS ang pahinayo ng obra na mangkot na ha nga nagalawig sa pilak bulan man anong sa likod kung nga agi na palawig. Action Firing Line. Kabarsalta na ibla kay parang makagulugin hawak kita. 7:55. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Sa panahon ngayon, Live stream, okay. Doy Arthur, good evening. Okay, basa tayo kita. Intay Plaza, Idilaos, salamat gid. Camel Porissima, good evening, Axon Mar, watching from Hacienda. Ang tulanga, Barangay Tinungan, Happy New Year. To all, 11 kids sa akon, Hapilya. Salamat gid.
Araman si Brit Hart Tonato. Good evening, Action Marlon. Watching live from Antipolo City, Rizal with my wife, Mimi Tonato. Happy New Year, everyone. Okay, Fernandez L. Eric, thank you. Mayong gabi, Action Marlon, kag mga ka-action. Sige. Mayong gabi, good evening. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops, di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang ibang nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas.
Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ng DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang standby ka mo karon sa aksyon na night patrol kay until 12 a.m. Mayara kita sang from 9:30 until 12 a.m. May countdown man ang aksyon radyo Bacolod sa ring sugalo ta sang bagong tuig. Action firing line. Bantayan namon ang mga hitabo nga way taman ginapangayo labi na gid ang mga insidente, krimen nga may angot sa sining New Year's celebration. Last 8:07 aksyon Radio Philippine Standard Time. Balikan ko bala ang sitwasyon dara sa may area. No sang Litsuran Country dala dara sang Aranat. Kundi mag-construct ina sa kamag labay ka mo dara sa dalan ang direksyon niya pa no? Southern Bacolod kung Southern Negros ara ina siya sa right side sa tuod sa kabahin. No? Dako-dako asang halos katunga sang lane gauge ang dalan ang na-okupar na mo. Sang sining gina-construct lang drainage. No? Drainage, hindi niya simple lang drainage nga tamburo lang siya. Kundi, ginimuan kita siya bala sang pundasyon gid nga rectangle sa or square sa nga dalom kag balaba. Action firing line. Pero nasiplatan ko nga may ara magaling sa una gagin pamuntang da sa kilid pagisandalan nga tamburong gini dalagko. Ti ano man? Antes tanagin pamtang tong tamburong ang dalagko. Tanagin desisyon dalang nga amon dalang pamtang dako ng nga pundasyon na ho. Di otro naman gastong gobyerno ta. Action firing line. Kag pila ka adlaw gid bala ang kalawigon man antes mahuman na ba? Isugid nyo ba? Sa kontraktor da DPWH. Sugid nyo pila gid haw kadako. Pila kadako. Ano ko nako? Ano kalawig? No? Ano kalawig gid sang mga adlaw antes mahuman-human na Misa na pamangkuton wagid na sa nanamiana sa ang proseso bla sa pagpahamtang sang drainage kilid sang dalan da. Kung proyekto kigid na, early warning device lang simpleng early warning device, suwa ay sa makita, kadelikado nga galinabaw ang dalagko nga magkabilya mo. Action firing line. Why taman ginapangayo nga may matabo nga aksidente o kung nagahagunos abi nga salakyan, kag dito dumiritso sa silang open gidya, ang nabutang lang maka-action ining kalat or straw nabutang di ko ba nagdag ang salakyan di ano masalakyan ang salakyan base kung maungot bla mga kabilya sa lawa sa salakyan nga burahog na sa ulihi. Action firing line. Kung proyekto okay gid no nami gid man nga may drainage kag bag-o nga dalan. Pero tadlungan lang tani pag-construct bala kapag signisigan nyo man konstruksyon. Kaya piktado hindi lang ang salakyan nga nagalabada sa silang dalan na, kundi pati na ang mga mismo tao nga nagalakat sa dalan. Action! Firing line! Firing line! Nagligad ka damdam ka mo sa may dalan sa San Sebastian, may tigulang nga nahulog sa kot-kot nga buho. Kay man walay isang warning, isang abiso. Dira sa Litsuran Country nga area, lantawan nyo bala grabe man kadelikado da kay waay man sa early warning nga device sa ginpamtang da. O kung abiso nga dapat halong bangod delikado. DPWS, ba't di man kabag sa reklamo guro sa mga tao? Kung may kamukbate, tiwa iya. Sige lang mapabungol na. Action firing line. Standby sa atos sa nga pagpanumalik ng kaksyon ni Baloon ta. Sa atos sa nga patrol sa pagbalik naton. Anong sitwasyon? Dara sa area sang likod Pope John Paul II nga tower baligyaan sa mga palupok mga kaksyon. Antes ka magsunod mga kaksyon sa dalan may nagaplastar nga
kinidalan, may nagka-plaster, gulong agmay laman nga lo negosyo. Kabaligya, turutot, bla. Okay, man, kaya parang artist, makabalig-bulig man, bla, sa mga kakso naton nga gagmay nga negosyante. Pero ang palupok, dapat dito sunod na, dapat waay sa outside sa designated area nga magbaligya mga kakson. 3 hours, 48 minutes ang nabilin bagong tuig na. Sa ato sa nga pagpanumbalik, live report sa Patrol Duga-Dugay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa babae! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto pila pa sila tanan? Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko
hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw, maprofessional man ka mo, kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. May gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sing imposible sa ila. Basta nga sa oras nga las 8:16, duha ka lugar ang ginabantayan ta diri. Kung baligyan ay sang palupok ang istoryahan ta. Ang Bacolod ti diri sa reclamation area. Sa Hinigaran ti dito sa highway sang barangay Anahaw sa Banwa sang Hinigaran. May mga linok para na kita nga nabatian diri sa sagwa sa ato nga estasyonan. May mga magahod-gahod naman gani mo. No, nga mga binaylay-baylay, saraut-saot nga masaksihan kita. Action! Firing line! Firing line! Kamusta ang sitwasyon dira sa may reclamation area ang Baklanay sang Palupok? Akson Zel Minardo sa Patrol. Akson Zel, musta na sa buong place kami? Action Marlon, mayang gabi, advance sa New Year. Aha. Oo. Action Marlon, ngayon ang area dito sa reclamation. Damo ni oras sa Marlon na madamo-damo na manggid ang mga nagabakal sa palupok. No, alin pa kanina sa pagkakadto ni naton gani isang afternoon edition sa lang ng mga alas 5. Nadugok na ang tawag sa Marlon, no, ang mga sakyan dra madamo na kay ang almost tanan nga kiosco gani occupy na sinisang mga manugbakal man na sa Marlon. No, kagang mga torotot man, hindi naman palupok dra makita naton mo, pero ini ang nagabaligya sa torotot within the outside vicinity ng sinisang firecracker zone action na Marlon. No, kay hindi sila allowed dito kag ang may permit lang mga nagabaligya sinisang palupok action Marlon mo. No, kag kagati amo na sa aton nga pagpamangkot sa mga vendors, no, nga subong gina-expect nila nga hindi man maubot gid na tanan-tanan inang ida baligya, pero may mabilin pa man nga gamay sa Marlon, pero ang ida balang kapital na when it comes sa kapital action Marlon mabawi nila kag hindi sila maperde. No, kay ting sa aton nga pagkabalugani sa Hinigaran to nga area action Marlon daw almost nagubos ako ng ilang mga palupok sila mo. No, pero dire sa aton sa may syudad sa Bacolod, amo ni oras action Marlon madamo-damo pa ang mga displays ni nga palupok sang aton mga kauturan nga nagabaligya sinidriya sa may reclamation area action Marlon. Anong pinakabakal da Akson Zel nga sahi isang palupok? Action Marlon, so naobserbara naton kalabanan diri nga ginabakal na amo ni ang mga katay triangulo puites, no, kag ang iban ni fountain na dala kalaka ako iwat ang nagabakal sang fireworks kay medyo mahal-mahal gid man no, ini ang 9 shots nga dako gani ara sa 25 ang bili kag ang depende sini sa shots Action Marlon no, kung pila ka shots kay may ara 9 shots, 2.5 ang bili, may ara man 16 nga 450, pero depende man sa effects. Depende man sa rounds sa katay ang bili sini. Ang 1,000 no, ara sa 1,500 kag ang 1,500 rounds no, ara sa 2,000 pesos sini Action Marlon. No, pero ang naobserbaran sa pagyude no, kay kinabawal na ini ang biskan doon nga area nga magpalupok, no, pero mabaturan sa gihapon Action Marlon, no, may pinalupok ako sa gihapon sa mga dalanon, which is hindi ginatani pwede. Pero ang nagahimo sila, hindi lang mga kabataan, pati na ina kay mga buot nila, no, ang that's why, biskan doon kasubong makadto, biskan lapit sa area, no, sang reclamation, isa sa sagwa sa Action Marlon, may nagahinabol yapon sa mga tawag sa palupok na triangulo lang man kalabanan na, no, mga palupok ang ilagi na sintutan, kaya sa may naka-standby man rin subong ang Bureau of Fire Protection Action Marlon na sa duwa ka fire truck diri na naka-standby sa may reclamation area kaupod na ang SRF sini na sa BFP kada kiosk Action Marlon may nakadesignar gid nga isa ka fire extinguisher in case nga may ara tulog nga magluntad kag ginabawal gid sigarilyo kag biskani ang vape no, kay ginagin suway sang BFP ini ang isa ka lalaki nga naga-vape sa sulod mismo sang firecracker zone Action Marlon. Sa paglibot ni Akson Zel, why ka pa naman so far sang nasiplatan ginang
guma bala ginasunog sa kilid sandalan kag sinang ginasunog nga guma dira nila ginahaboy ang palupok way ka pa nakasiplat sila. Wala action Marlon. Ang kitaan ko ng kagina, botilya, no? Ginasulod sa mga bata sa botilya sang isa ka ilimnon, ini ang triangulo, no? Which is delikado man siya. Which is delikado katama action Marlon nga butangan bala kay base ang mga bildong mga galasik o kung may tao dira nga maglabay. So ti dapat sa wayon ni galing kay hindi gid maharaw kan yung sa wayon mga kabataan sa action Marlon. No, ay do ka mga salawayon ni katama. Kaya kunyara na niya iban nga nagaturotot. Yara, may gaturotot? Dali lang, nadulang turotot, nadulang signal Jackson, Zel Menardo. Matambat na nga nagadamo, ha? Kabay pa, no? Kay mati, gen kapitalan man sa mga negosyante, sang mga retailers, ining kalabanan mo, no? Mga retailers, ginakapitalan man nila ng ilang sa nga baligya mo. Matamat, tamang kita nga kabati sa sunod-sunod nga mga lupok ko. Action, Zel? Ako, Marlon? Yes, no, kaya amo ko ganin nga nahambal naton, ini ang na mga bata bala, no, bisan di na nila ginabutang ini ang mga palupok, no, which is man ang isa ka example kagina ang sa botilya, no, ginasulod nila sa niyang triangulo, kaga kung dako-dako ang amount sa National Marlon, sang ginatawag nga palupok, may tendency nga ang botilya mabuka, kag magusaan, no, nga pwede maiguan ng iban sini nga mga kautura naton nga nagarabay, so kinanglan kit ang mga ginagkanan tani nila action Marlon na magsaway ginin sa mga kabataan man. Kaya subong daw bisan diin lang may ara nag-issue sa palupok, which is tani pwede kay 34 lang ika barangay ang may out of 61 ang may ara isang firecracker zone kaga fireworks exhibition, which is gindesignar man action Marlon no daw mga 63 sini no ka firecracker zone diri sa may syudad sa Bacolod action Marlon. Action Zel, kita ko sa picture ni mo bala may mga kabataan nga allowed ang kabataan sa pagsulod dira sa area. Yes, action Marlon, allowed sila kung ara ang presence sa ginikanan. Okay, Kay makabakal sila kung araan ginikanan, pero kung wala si Marlon, hindi sila pwede makabakal sa mga palupok. Pwede makatanaw lang, pero hindi pwede makabakal sa palupok, action Marlon. Yes. Kamusta ang traffic ko, Action Zel, sa mga major na dalanon? Mayor na dalanon? Action Marlon, ang traffic, no, ang lakat subong sa traffic ko, during sa may dalan, Araneta is bumper to bumper, dito sa mga gatas ni Marlon. Kasi sila ng banamon, bakit pagka tak na alas 9, karon bakit maghawan-hawa naman na. Pero subong sa paglabay ko namon, nga naglakat kami libot rin sa may sangob, is, bumper to bumper. Kaya diri sa may dalan, pag isang pakuling action Marlon, no, heavy traffic, mandira, lapos na dito sa may circumferential, no, heavy traffic man action Marlon. Pero diri sa may ibang areas niya sa may downtown, normal na diri ang flow sang traffic action Marlon, no, hawan-hawa na diri. Siguro action Marlon papulot naman gini, no, ang iba nga mga kautura naton, kay hindi na magdadasyado ang sining areas sa kagutok. Amula niya sa mga national highways lang yung makita sa nga damo sa lakyan sa mga gabi action Marlon. May mga aberto pa Action Zel nga dalagko nga mga malls ako ng establishmento sa mga oras. So mga gabi action Marlon ara pa. Kapag kalabanan na galing nga nagsarado, may kaginang sa may downtown areas daw for 4 p.m. Na nga mga establishment sa gagmay nagsarado na kaya iban wala na ginagalabre. No, sa Libertad na nabiyan ang action Marlon, wala na gani, nasarado na mga bagsakan sini, wala na gid sang tao o kon mga nagabaligya dito sa mga panakot. No? Diri lang gid sa mga markets na Action Marlon na nagamat-amat naman sila sang paghimo sini kay palaudo naman ni ang iban sila Action Marlon. Sige, Zel, ang dugang observation karon na lang guro sa Action Night Patrol kay medyo malawig-lawig Action Night Patrol until 12 AM ka mo. Yes, Zel, sige. Oo. Abay na ang aton nga latest observation diri sa may syudad sa Bacolod ini sa Action Will Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line.
Bishara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
makaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabuli gi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala message. man siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gid yang ang babatian niyo kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagid daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos okay. Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana, ano nang nakuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test, kay may time limit, tapos, ang connection pa dahil permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko siya, wala sa anak ko baan ko for me kasi hindi mo ko mandala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang What? ikaw gid ang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind Pagka isa kabalita o wagin nagpalibako, nagligad nga adlaw, ginmuno ko ang paandam sa Philippine National Police o PNP sa mga gun holders o gun owners
nga hindi kayo magpalupok sa pusil kung wala man lang sang nagakaigo nga rason. Ang pusil para lang sa proteksyon sa kagulingon. O kung sa imo sa nga puluyan, labi na kung may sunod nga kawatan o tigana o kung paligana, ina pananglit nga ang tawo, una may arasang tawo bla nga una atraka sa imo. O kung maghala ka tripping si imo. Action firing line. Ugalig may aragid nga kurto utok tiko ang pamisaron bla. Kaluoy ang nadagatan sa isa ka bata niyo sa probinsya sang Bukidnon kay pilason ni sa matapos nga igoon sa nagtalang nga bala o kon stray bullet. Tipi hogid nga may nagpalupok isang pusel ng aboni. Di man pwede nga igo ng bala o ay sa nagpalupok. Action firing line. Nagalantaw lang ng bata na sa isang kakasadyahan o kon palagwaon. Nakita niya na lang nga nagatulo ng dugo sa Esre Kabuto. Gindala sa ospital, ining bata na sa pag-usisa sa mga attending physician, sa mga doktor, dito lang na piyaran nga igo gali isang bala ang nagpila sa Esre nga kamot. Pero mayo lang kay pasalamat sa Diyos, bangod kamot lang ang naigo, kag nakagwa naman gani sa ospital ang bata. Mayo lang, buydas kay kamot lang. Ang ibang gani mga kaksyon na igo sa ulogid, di lang tawa nyo bla. Action firing line. Sumong may further investigation nga ginapatigayon ang ato sa ring kapulisan dito sa may bukid doon. Dapat it-iron gina para mabalaan bla ko sa rin na nagpalupog sa pusel niyo. Kakon matumod na gani, dakpon gid kagkasuhan, kayo waay din sila lugar. Ini nga mga tinugaw, waay ni sang lugar. No? Dere sa kalibutan, waay sang rason nga tugutan na sila nga makaposes sang pusil mga kaakson. Huwag giniya kalag na sahi ang mga tinuga. Action firing line. Ano pa giniba sa ringa balita? Kamay pa nga ng madugangan ang stray bullet victim. Una nga nabatian tadi mo sa ring bulan sa December. Ini stray bullet victim ning bata ni dito sa may probinsya sang Bukidnon. May nagpapangko to. Di ang presidente sa buman. Di ang pangulo ta subong. Di magasaulog sang bag-ong tuig ang presidente sang Pilipinas. Ang sabat sinibuni, si Presidente Bongbong Marcos Jr. Kag ang iya siring first family, nagasaulog di siya sang New Year's Eve kag New Year's Day sa Palasyo sang Malacañang. Action firing line. Amo man na ang ginakabig balay sang presidente mo, no? Amo naging pabalo sang Office of the Press Secretary subong Saturday. Nagligat tigin silin ni Marcos nga ginbuksan niya sa ang Malacañang sa publiko para sa tradisyonal nga pre-dawn masses o kung nga natawag nga simbang gabi. Tinatapos naman simbang gabi, di ba? Ginbuksan lamang to para nga ang kada Filipino maka-experience man sang Christmas. Ang hambal ni Marcos ang mga Filipino nagapabilin nga ginabugayan. Bisan pa sang kamudlayan nga ginlokdo sang pusod bangod sa COVID-19 nga pandemya. Action firing line. Standby sa ato sa nga pagpanumalik hibalaon naman ang mga balita gikan sa Bacolod City Government Center kag kun ano sitwasyon dira sa may BCGC grounds sa siring na talana nga countdown. Ang countdown gani daw ay naging man niya ginabantayan sa mga Bacolod doon kag daw hindi niyang ginabantayan kundi ginabantayan nila ang resulta sa raffle. Action firing line. Yang grand prize auto kag 5 ka mga motorsiklo. Standby. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing. Okay, sa live stream na ito na nayo. Dari ho. Okay, si MGS Candido Heldori, good evening, Marlon, Happy New Year. Georgia Gargasiran, Hambalya, good evening, Marlon. Inang road repair daw pakita lang sa mga tao kay ultimo signage. Wala. No? Expose ang mga kabilya. Ganimad? Correct. Erlinda Ordonez Planas sa Marlon, good evening, Happy New Year, salamat kid. Jen B, Happy New Year. Okay. Sige, dahil ko to gara-gata kayo, inyo, panaman niya nga messages niyo.
Sumulod naman sa New Year, nagsulod sa. Madamo naman Talagida, Tris Dalombe. Taran-taran pinandalaan niya niyo. Inaano niya sa. Sige thank you. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitlugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakanlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike.
Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka. Ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay naman ko. So, the Night Patrol Special Edition, New Year Countdown man kita. No? Special coverage sa siring pag sugatan naton pag sugalaw ta sa nga bag-ong tuig. No? Kamustang baklanay sang prutas dara sa may dalan sa ano? Dalan sang Gonzaga bla. Man hindi ginasila nga hindi kompleto ang selebrasyon sang bagong tuig kung why kita sa ginatuwag 12 fruits, no? Ang pagbutang sang 12 ka bilog na prutas sa ibabaw sang lamesa. Sa kada bagong tuig magkaaksyon amo nang ginapatihan nga magadala sang swerte sa 12 man ka bulan sang tuig. Action Firing Line. Kisumong ang 2022 lapit na lang nga matapos. Ang 2023 panghilay na ho. 3 ka oras, 8 ka minutos na lang ang nabilin. Kag masunod na ang 2023. Pero damo sa gyapon sa aton, ano pamangkot kung ano bala ang ano ba lang nga mga bagay ang pwede nga magbag-o sa ato sa ring nga palabuton kag magdala sang swerte sa nagapasunod nga tuig. Action Firing Line. Firing Line. Ti ang tradisyon sang pagbutang sang 12 ka mga maswerte nga prutas sa lamisa. Ang nangin kabahina sang pangabuhi naton nga mga Pilipino o kon pamulong Pilipinhon, di ba? Halin pa sa una Sang wala pa nag-uso ang computer, sa wala pang cellphone,
Are na din nga sahi sang tradisyon niya. Are are ano ko si Nyobla, kung sa amon pa nga mother station nga DZRH, nagasiling na ang kung sa mga Tagalog pa, ayon sa ating bubuit, Action Firing Line. are sura sa mga eksperto sang Feng Shui mga kakson. May 12 ka mga maswerteng prutas para sa bagong tuig. Ha? Bangod nagahatag ini sang kasagadaan kag maayong palabuton. Mangin bugana abi no. Ti ang korte bilog kon timbulog tipulon ang nagasimbolo sa mga kwartagle. Di blang kwartata is tipulon mo na sa. Samta ang numero naman nga 12 ang nagasimbolo sa mga bulan sang tuig. Di bla Enero, tub-tub, Disyembre, 12 bulan. Action Firing Line. Ano nga mga prutas nga bilog ang dapat pilion kung bilog lang tuwan kadamo di ba? Kag kung way kabis ang kwarta nga bakal dadamo kapilian nga prutas nga bilog sa umabla kita nyo na kilala ka mo sang tino-tino. May kabugaw pa. Kung way naging kamo inugbakal makakson, panaka kamo sa risay bilog man na di ba? Action Firing Line. Pero may suwestyon din ng mga Feng Shui sa 12 ka mga maswerte nga prutas para sa mas mabilungahon nga bagong tuig. Number 1 gid apple. Wow, medyo mahal man nga sa nga prutas di na may pang iton ka nagaragumo ni kung kanon mo. Sa Chinese galan tinaga nga apple ang butseling usri ping P-I-N bla P-I-N-G ping. Kung sa Chinese nagakahulugan ini sang pagkakasundo sa aton pa pag-anagduhanay Ikaduha, avocado, hindi given, may tipulo ng avocado, di bla? Avocado gali, kanamito man avocado ni, labi na ko ni mo, mga shake, bla, laktan gatas, ice kaglamay, ay ragoy kanamiton. Pwede man mo nga ice candy, kung sa aton pagugo, nami man na bla, nga avocado. Kaya ang color gali sa prutas nga green, kag color ube. Di ba la, color green, kag ube na, violet. Ang nagasimbolo sang kasagadaan. Masagana. Kung sa mga ani pa, sa tanong, masagana, bugana, kung sa aton pa. Ano pagid? Suggest na rin saging, no? Ting sa, waya man tibulog ka saging. Laba na yung saging, pero isa sa mga suggestion isang Feng Shui. Puno ni sang calcium kung sa mga doktor pa pambalon, paborito ni sa mga amo. Kag paborito man sang tao nga may pagkamo-amuon. Hindi nga prutas na nagasimbolo ni sang pagkakaisa. Ang yellow nga kolor nagasimbolo naman sang kalipayan. Pagkakaisa kag kalipayan, kampyo no? Action Firing Line. Ano pagid? Grapes. Porte man kamahal sa grapes mong ginilo ba? Kag may lang pumahal. Ginakaon ni sa masami sang mga royal blood. Nagasimbolo sang kayamanan. No? Manggad. Ining grapes. Ano pagid? Iban? Lemon. Tabog na sa mga bad vibes. Ining lemon. Ang yes ining baho ko no, nagatabog sang bad vibes. Ano pagid? Mango. Orange. Pineapple. Pomelo. Pakwan. Munisa. Bago ko ni isa-isahon mo ni baklo mo isa-isa kumplitoho mo ni pang lawag ko niyo. Dusi ni. Libo man ang bilis ni. Action Firing Line. 5:56 Action Radio Philippines Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Every Young Capsule ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Every Young Capsule Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas.
Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga na-trap dito or na-trap dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang factor sa pag... Sa mga issue, firing line, aksyon, firing line, upod kay, aksyon, Marlon Herovea. Aksyon, firing line. Yara kita sa oras nga las 9:01. Mga kaaksyon, maya 2 ka oras na lang kag 58 minutos. Magabiya na ang 2022, magasunod naman ang 2023. Aksyon, firing line, firing line. Aksyon na firing line, katapusan nga edisyon sa nga sari nga palatunturan subong nga 2022. Magabalik ini 2023 na, hibati ay naman kita sa sunod nga adlaw. Salamat gid kag sa ngalan sa atos sa mga aksyon na unit reporters. Standby kamo sa Aksyon at Patrol blow by blow coverage sa Aksyon Radyo Bacolod sa siring pagsaulog naton sang bag-ong tuig. Ako naman, Aksyon na Marlon Henovea. Thank you for watching and thank you for listening.
Happy New Year. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified.